Sa number 9, City Legal Office sa Bacolod naghatag sa 30 ka adlaw nga extension para sa mga baligyaan sa idalom sang Barangay Hall sa Barangay Tangub. Ginpasugtan sa Bacolod City Legal Office kasi ang asosasyon sa mga manugbaligya sa palibot sa Barangay Hall sa Barangay Tangub na hindi na lang anay pagkaksun sa lugar ang ilang mga baligyaan samtang ginapatukod pang bag-o nga merkado sa barangay. Una nga ginreklamo sa pumuruyo sa Tangub ang mga baligyaan bangod sa nagasablag na ini sa dalan kag nagatuga sa mahinay nga lakat sang trapiko. Ginsiling ni City Legal Officer Carl Joseph Chu nga nagpabutyag man ang mga vendors nga luyag man sila maghalin kung mahumana ang ginapatukod nga merkado sa barangay. Isa ka metro gikan sa sidewalk ang temporaryo nga pwesto nga ginhatag sang CLO sa 41 ka mga baligyaan sa lugar. Dugang pa, ginahaylo man sang CLO ang mga vendors nga magkuha sang special permit samtang wala pa sila makasaylo sa bag-o nga merkado. Sa karon, nagapadayon ang construction sang Barangay Tangub sa ilang patukod nga merkado ug mahatagan man sa legal nga pwesto ang mga baligyaan sa higad sang dalan. Well, ang sa aton sa Tangub no nang nagistorya kita da sa ila asosasyon no, mga opisyalis nila sa mga vendors dira. Kag nag-express man sila sang ila cooperation no, kag good intention nga masaylo sila sa may saylohan sila nga private market. Pero ang amon ko initial agreement no wala sang complete clearing ana nga matabo itagaan nila alagyan da no meaning to say in gamayan nilang area nila no nag-agree kami to nga 1 meter na lang ang ila na area temporarily as well as ma-apply sila special permit.